110 ka mga stranded Ilonggos gikan sa Palawan nakatala na nga magapauli buas. Ining itutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Natala na nga mag-abot sa syudad ang 110 ka mga stranded Ilonggo gikan sa Palawan sakay sa barko. 70% sa ila ang mga turista nga nagbisita sa nasambit nga probinsya apang naabutan sang lockdown, samtang 30% naman ang mga trabahante. Una na nga nagwang impormasyon nga subong adlaw mag-aabot sa syudad sang Iloilo ang mga stranded Ilonggo gikan sa Palawan. I-clear ko lang, ma'am. Buwas pa sila maabot, ma'am, at around 8 o'clock in the morning sa Lapos. 96 sa ila ang tumandok sa syudad sang Iloilo, samtang 14 naman ang gikan sa nagkalain-laing nga banwas sang probinsya. Sandig sa protocol, hindi na pag-ipahamtang sa common quarantine facility ang mga mag-aabot nga mga stranded Ilonggo. Aton nga mga between GCQ areas na wala na kinahanglan pang testing. So home quarantine na ina siya. Pero they are strictly monitored by the respective municipal health officers. Sa masunod naman nga simana, natala na nga madugangan pa ang mga magapauli pa ang mga stranded Ilonggo gikan sa isa sang Boracay kag Puerto Princesa, Palawan. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.